Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kamusta mga pinalanggan ito nga mga tagpalamati mayong hapon sa inyo tanan? Matugnaw kang mabugnaw nga kahaponan nuntungod sa dalagan sa ngayon panahon. Ang inyo kubus nga lagad si Tita Wilma po ninyo sa Sabadong edisyon sang This Is My Life. Abril 9, tuig 2022. Araw ng kagitingan, no? Adlaw sang aton sini mga baganihan nga mga veteran. Kaga-anay ka, no? Sa aton mga kauturan dira sa kutob sa marabutan sang aton pagpangalagad sa karon iya nga hapon. Ano kay Sabado, subong nga panghayhay, ay, iban nga kumod-kumod pada. Kay nga, ang inyo nga mga linabhan dira, di ba la? Kay tiba sa Sabado, gani, busy na ilabi ng mga working mothers naton. Mayo lang yapon may ara ikaw, helper o kabulig sa sulod sang balay kay ti may magapatigayon sa mga pagpanglaba na pagpanghimos pero kun wala pag weekend wala trabaho Sabado kag Domingo baw baka gid si mother kag si father di bala mga kabataan to the rescue mananay ni pagbabayi kiti kamo gyapon apektado na kapin pa kung sa isa ka semana ka isa lang manglaba ay ti huugid di bala nan bululigan ang tanan para kag para mangin matawhay wala gang. Kinahanglan magbinuligay gid para sa kaayuhan sang aton pagsinalayo kag pagpangabuhi may dara. Kag sana siling na naton daw hindi gid namin ang dalagan sang aton sa panahon pero sige lang go man kita gihapon ilabi nang nagapasulod na iyang si Semana Santa. Speaking of Semana Santa gali karon dugay-dugay sa inyo anay mga lilisuan sang inyo mga radyo dira dinay kita samtang kamo dira nagahilay-hilay samtang nagapulo pa huway-huway iban ba nagapiyong-piyong ang mata kay mabugnaw kunong panahon ti daw kay nami gid piyong-piyong pero ang inyo mga palamatinan upod kay Tita Wilma sa siniya nga mabugnaw nga kahaponanon. Sa mga nag-upod man sa iton sa FB Live, hi and hello lang dara sa inyo. Kumusta man? Ano inyo da panyaga? Kay ti matugnaw ang panahon. Ano ginhigop nyo da nga sabaw? Amon di chef yaw, si Action Joe Marie, nagtula siya bangros. Ginbutangan niya sang tinangko nga dahon, tinangko nga kamuti na. Di okay na ina. May utan ka na, may protein ka pa.
Maano pa mi pangitaon ta sinaman. Okay, sa inyo naman mga mensahe para karon iya nga adlaw na inyo man mga reactions sa itong talikayon, sa itong istoryahan sa sininga hapon tungod Sabado na si Tita Wilma hindi magabasa sa sulat karon iya nga hapon kundi maga-istorya kita or shall we say kung may topiko kita nga paghambalan. Yes. Since nga nagahilapit ang Semana Santa, mag-umpisa I think buwas na, hindi ba na? Kay buwas Palm Sunday, Domingo de Ramos, kung sa Tagalog, papalaspas. Ina karon i-refresh na naman naton sa inyo mga handurawan, sa inyo mga panumduman. Ay labi na sa aton mga young ones nga hindi ginaiya malipat. Ina ang purpose naton para naman sa aton sini nga mga ulihing tubo. Nga mga kabataan kun ara kamo dira magpamati man kamo sa aton pagasugilanunan sa sini nga hapon, no? Nainungod sa Semana Santa. Istorya hong neton karon ng isa ka alagad sa simbahan, especially sa simbahan Katolika, no, isa ka pari. Hibaluon naton. Ano bala ang Palm Sunday, di bala? Ano ang Palm Sunday kag magluwas sina ano signifikante sina sa aton kabuhi? Ano ang signifikante sina sa imo pagtuod o mga amo na bala? Kag kung ano naman ang mahatag sina nga mensahe sa mga believers o sa mga tumulusang simbahan Katolika, ilabi na gid sa kabataan karon iya nga panahon, about hibaluon tana karon kag kung ano man ang mga activities sa mga parokya, no? Sa tagsa ka parokya hindi lamang diri sa iton sa Dakbanwasing Bacolod, kabanwahanan kag kasyudaran sa Isla sang Negros, probinsya sang Occidental kag Negros Oriental Central nga bahin sa mga malabutan man sang aton sinipagpangalagad sa karon nga hapon. And of course, inyo man tag sa ka-horoscope bantayan sa sini nga hapon. Hindi bala? Yes. Inyo naman mga reaction aring aton text hotline. Send nyo lang dira sa 0963 na 0963-757-0874 against 0963-757-0874 sa mga nakaupod online di arang itong chat room dira sa FB Lives and This Is My Life via Facebook page sa Action Radio Bacolod. Ada man dirang tanan yung mga public affairs program sa Action Radio Bacolod kag ang mga natipon na itong mga balita from the news center, mga updated reports, breaking news, mga flash reports, di ba la? Okay na ina. Kag kun pwede pa man lang naton ma-like and then ma-share ina na para sa aton man mga palangga nga tuya sa mga malayo nga hindi malabutan sa aton mga radyo kundi pagi man sa pag-connect sa internet. Pwede gid naton sila iya malingaw paagi sa mga programa diri sa Action Radio pati na ang amon sini mga drama. Like and share, malipay na kami iya. Kag pwede man kita makabisita sa amon sini website ada gihapon dira na login lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Nasig man sa itong oras, Tita Wilma. Balikan tanay kung anong ginakomemorar o ginasilibrar karon nga adlaw. Di bila araw ng kagitingan, diya. So, ika-80th year na ina nga araw ng kagitingan. Actually, ang ila sini may tema ang komemorar sinisang aton mga veterano. Abi sa nagaugod-ugod kang nagakiang-kiang pero ka mga smart sa ila iya, na? Sa makitaan nito ada sila da kaina upod man ang puwersa sang AFP sa mga kapulisan neton, di bala? Ara yung mga veterano neton kaina sa The Unknown Soldiers dira nga area, no? Sa may plaza ayon, di bala? But actually, kabalo naman kita nga ini nangin regular holiday na ining April 9, naging deklarar ini araw ng kagitingan ina tungod man sa Executive Order number 203 or 203 series of 1987. Nga sa din ang bugos nga pungsod Pilipinas nagakomemorar, naghanduraw sining araw ng kagitingan o kun adlaw sang kabaganihan. Kada Abril 9 ginayatag sa katuig kag dugang pagyed may ara pagyed isa mo Presidential Proclamation number 466 series of 1989 nga gindeklarar man
Abril 5 tubtob 11 kada tuig bilang Philippine Veterans Week. May angot man sa ika-80 nga araw niyang kagitingan, ang ila tema sa karon nga tuig is kagitingan ng mga kagitingan ng mga veterano, inspirasyon ng nagkakaisang Pilipino na amo inaiya ang ila tema sa karon. So may mga activities man na sila nga patigayunon, di ba na? Bisa nagatulo-tulo ang kalangitan, kag nagadulong-dulom ang aton sinikahawaan. Wala makapugong sa pagtipon sa aton sini mga veterano iya dira, na? Maghatag pasidungog sini mga unknown soldiers naton, di ba na? Pero kabalugid kita, ang ginamonitor sang tanan subong, especially na sa may mga hilikuton para sa Semana Santa, ining bagyo nga ini nga supposedly as mentioned ni Tito Wilma halin pa sa nagligid nga adlaw nga dapat di ba gareklamo na kita ang kapaang sang init sa kasingki sang kainiton sang adlaw ang aton mabatsyagan sa aton lawas, pero ara pag inulan-ulan ara dason may ginamonitor ng aton State Weather Bureau nga bagyo, tiabi ninyo, among itong kaginas mentioned, ara man sa iton sa ni FB Live, sa Action Radio Bacolod, nga may ginabatak na iya, nga Tropical Cyclone Warning Signal number 1 sa Bahinsang, Eastern Samar, sa Dinagat Island, sa Siargao, din pagitita Wilma, sa Bukas Island, inatungod sa bagyo, sa bagyo, gintawag na sa kaya mo ning unang bagyo si Agaton. Yes. Sa karon ang Eastern Visayas ara ginahuluhampas sa huluhampas gid tawe na sang mabunok nga ulan tungod ni kay Agaton, kag ginapaabot naman nga magdulot man ini sa mga babasko nga mga pagulan kag pagmadlos sang hangin nga dulot naman sang circulation sang bagyo ang pagpulot pag-iya sin pagpulon-pulon bala na ti amo nang makahatag sa mabaskog nga ulan kag mabaskog nga pagdapya iya sang hangin na. So ang akon lang kids tagsa naton kapalangga nga mga tagpalamati kinanglan mangin alerto lang kita. Mangin alerto kita tungod sa mataas nga paandam sang paandam nga hinali lang ba tungkol sa sige-sige nga mga pag-ulan, ang mga pagbaha, landslide, kay magsige-sige gani ulan, gahumok ang duta, landslides. Malubong ang iban sa tubig, baha ilabi na sa mga sa mga lowland areas. So, kinanglan alerto, kinanglan magbantay gid sa mga update na tungod sining bagyo, especially sa palaabuton niya nga Semana Santa. Alas 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang kisa ito yung pagbalik. Istoryahon na ito ng isa kaalagad sa simbahan. Ibaluon na ito ng mga activities para sa Semana Santa pagkatapos months ang pila ka mga importante nga mga commercials. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC station. Okay. Manamiyaw ko tayo sa mga naka-online na. Mayong hapon lang dira, no? Good afternoon. Kamusta may nagdalagan sa panahon sa inyo? Sir Mileli Uligo? Hi and hello. Thanks for the big heart. Love you all. Kung hambal ni Sir Milili. Thanks, good sir. Now, ada man si Ma'am Ana Sinoro. Nagabunok gidang ulan sa La Carlota. Ha? Live naman. Ma'am Wilma Zabanis Cafe Tangob watching 24/7 sa ARB with EFC family members. Thank you, good sir. Salamat, good. Okay, Tawelms. Monitor lang kami di from Victorias. Inday Bella rin doon. Good afternoon. Salamat, Gid. Mayong hapon action, Tito Wilma. Yes, ma'am. Sir Dennis Richard Tibor, Roma. Mayong hapon sa imo. Kamusta ka mo daya sa San Enrique? Thanks for the big heart you sent. Ha? Tamyaw, please. Ma'am Vanessa Stark, Doc Mitmayo, Chinky de Lagdono Walamar, Alex Montesa, and Richelle Fulgencio, Susana, halini na kay Sir Mileli Uligo. Na? Namit amon sudan, utan nga tambo, damo okra kag tugabang, wow with matching pinirito, palaway-laway si Ma'am Ana, oh. Nami gid, no, paborito ko na nga daan ang tambo. Damo okra nga madanglog, ay kanamit turn gikaunon ay na ilabi na nga baltugnaw ay aton sinipay nahon pinakbit tita kag insalada nga lang ka ay kanami sa mga sudan nila suwak na suwak gidya sa karon nga maulanon nga panahon ha insalada nga lang kakapin pagig kong bagnas hindi bala toto dance yes. Well, thumbs up si Ma'am Ana Sinoro. Good afternoon, watching from Cebu City. Jesus Cañete Celestial. Yes, Sir Jesus, good afternoon. Thank you, Gid. Pangapita, Ma'am Wilma, samtang kapamati sa iyong matawang nga programa, This is My Life. Sir, thanks, Gid, for the compliments. Ha? Sa Ray Flores Barrioga, mayong hapon, Tito We. Salamat, Sir. Ma'am Adaman, si Ma'am Marjorie Ward. Hello, Tito Wilma. Yes. Christopher Samson, good noon, Ate Wilma, watching from New Zealand. Okay, from New Zealand. So, sa inyo dira, I think morning or kagahon, no? Or gabi, oh? Basta ara sila sa New Zealand. Christopher Samson, yes sir, thank you, Gid, kag stay safe kamo dira, nga mga Filipinos, ha? Okay, kag Sir Alex Montesa, ba, Sir Alex, Tito Wilma, mayong hapon sa imo programa. Share din ito. Thanks, good sir. Palihog na lang ko greet sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Delig doon sa Phoenix, Arizona kag Sir Noel Amar and Sir Mileli Oligo. May damogin nga salamat. May Seymour pa oh.
Salamat liwat, keep safety to Wilma sa maulanon nga tiyempo. Likewise, sir, kamo mandira maghalong gidapat, ha? Okay, dali gid lang. Aha. Christopher Samson. Ginatam, watching for... Yes, si Mama na Sinoro, ginatamyaw yaman ang pamilya Sinoro kag Pilar family. Naga-monitor gid now, hambal ni Ma'am Arna, na? Kay Trexie Marie Risula, kag kay Jerril Gadudo. Salamat, good afternoon sa inyo. Kag kay Marley Aquiliska Medanceles, yes. Kay GC Ray Gabin, kay Yani Tolentino, hi and hello lang dira. Kay Almira Lee Malazarte, kag Ma'am Bella Rindon, thank you, kid. So enough lang na anay, balikan ko lang na karon ang iban pagid, ha? Okay, The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022.
The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di Kada sigban sa ngayon sini oras alas 12:14 na. Baga pa salamat si Sir Milili Uligo kay Sir Alex nga sa naging tamyaw sa abaw. Good PM, Tita Wilma Paliog tamyaw kay Jobert Joso, kay Chloe Mayong hapon. God bless, 6705. Na? Kag magluwas sina Araman, Tita We, Paliog lang tamyaw, kugali sa Family Flores, kag Hungko Family. Sa Manghanoy, sa girlfriend ko kay Rose Gali, Rose Gail Raymond. Si Rose ni Gali, Raymond ni Gali. Basta Tagalog Castiliana. Roses Gali, Raymond ni Gali. Sa inyo nga duwa, 38-37. Hindi ba la? Okay lang na siya. Tita Wema, yung hapon lang. Kamusta lang da sa akon pinalangga nga pamati. Tita We, why na ulan? Naubos na kahapon, buo-buo. Naga-monitor na ko lani sa barangay sa Ibuan Tapas Kapis. God bless Gid. Sa tabok dagat, dira mayong hapon kag salamat Gid. Alas 2:15 na Action Radio Philippine Standard Time. Ara nang aton ginahulat, no? Nga ginhambal ni Tita Wilma sa inyo nga istoryahon nagton sa kahanginan. Nga isa ka alagad sa simbahan kag Kuya Suki ginadi siya naton, kag antes ko ipakilala sa inyo, luyag naton hibaluon halin sa kay Father ang nahanungod sa ginitawag nga Semana Santa. No? Kay tinag-usugod na ginman ang Kwarisma. Sugod ginman ang Semana Santa. Pero antes man, Father, maayong hapon. Kulot may hapon sa tanan. Yes, si Father Roselo Villarosa. Father, si Loy lang na naanday namon sa iya. Father, sa liwat, luyag naton i-refresh sa liwat sa panumduman sang aton sini mga tumuluo ang nahinungod sa ginitawag nga Semana Santa. No? Kaya ti mag-umpisa kita, ano gid ba lang adlaw dapat magsugod ang Semana Santa? No? Kag, let's say pareho na sang Domingo de Ramos. Ano ang Domingo de Ramos? Anong signifikante sini sa iton manumpuan malandong sina? Salamat President Tito Wilma for giving us the opportunity to catechize our faithful listening yearly beautiful Catholic tradition. Actually, Tito Wilma, tanan yung Semana sa atong kabuhi, dapat Semana Santa gina siya, no? Dapat whole week kinatanan natin Semana sa tanan natin yung pagpalakaton. Sa ining Semana Santa na nagasugod actually sa buwas mula sa ang Palm Sunday. Pero magatakop na siya sa Easter Sunday dason nga Semana. Tawag sa nga Semana Santa kung Black Semana precisely because gina tagaan naton dako nga ikarupangot kag chimpo in the spirit of discernment and prayer ang hindi matungkad nga pahigugma sang Dios sa aton nga mga yaging tuga tungod sang pagimatay sa cross para lang mapalik kita liwat sa aton ma-restore ang ating relationship sa Diyos nga Amay, no? Muna nga halin buwas masugod the blessing of entry ni Jesus Christ dito sa Jerusalem. Actually, it was a place of persecution during his own time. Hindi namin signal ni Father, ha? Father, sorry, gadula-dula ka. Nang imo signal, hindi namin. Para na? Hello? Hello, Father, imo signal, hindi namin, how? Gadula-dula ka. Hello? Okay na, Father. Okay, go ahead, Father. Sige. So, sila ko din technically magasugod niya sa buwas sa Palm Sunday. Kita gina-celebrate natin ng Blessing of Palms so kung Domingo de Ramos tungod kay ini nagpatimaan sang triumphant entry ni Jesus sa Jerusalem. Triumphant in the sense nga ma-fulfill yung ginang iyang mission. Tapuso niya gibisan kabalusang ilansang sa cross. Tapuso niya ginang iyang ginsaad sa Amay nga bisan na pang matabo sa iya. He has to submit himself completely to the will of God in order to restore our relationship sa balik sa Diyos, no? So, muna triumphant aton ni tanan triumph.
Sa mata sa kalibutan, it was a defeat because he will be nailed down on the cross, no, ilansang sa krus. Sa ato yung triumphant because ng ibabaw, nagdaog ang paigugma sa sala sang tao. So sa pagtibisyon at buwas ng mga lukay, Tita Wilma, na-remind kita sa mga lukay nga na kasubo sa kalukay, kita nga mga Kristiyano, sabi naman sa aton ka-fickle-minded, na nagalain-lain at paminsaron. Kaysa, may mga adlaw nga ang Diyos sa aton, yung mga adlaw man niya ang Diyos, hindi man Diyos sa aton yung mga pagpapakabuhi. Pero nevertheless, yung lukay na nagkaparundom sa aton, ang paigugmayan sa Diyos, wala sa adlaw, hindi ka nanging adlaw, constant ang love ni God sa aton. Tapos, ining pag-celebrate na natin sang Lunes Santo, Martes Santo, Merkulis Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo, ginagda kita ng mga Katoliko sa paghimo sang Via Crucis, in the way of the cross. Agod to makitaan pagid naton ang detalye sang paghigugma sang Dios sa aton, ang pagdetalye sang iya nga sakripisyo para lang kita tanan maluwas, mapanumbal. Sorry, Father, to interrupt, no? When you say Oo. mag-Via Crucis kita, hindi lang siling sa Biyernes Santo, kundi mismo halin sa Lunes Santo. Kung magsimala Santa, ginahimo na ni naton sugod sa Lunes. Pero kung Lenten season pa siya, wala pa nagsimala Santa, all Fridays na naton ginahimo, kada Biyernes na naton ginahimo, no? Pero kung magsimala Santa na, amon kada kaagahon na naman ginahimo, 5 o'clock in the morning, dito sa Barangay Montevista sa home site. Kamo na siya, tita. Tapos kina-highlight kasi sa Friday, pagpagi sa pagpalapa, pag isang ruta ng diocese para do may ang sense of penitential encounter sa Wilma, ma-highlight pagit, no? So pag-antos ni Cristo, goupos ng sakripisyo kita para man ma-appreciate natin kung anong halika, budlay mag-sakripisyo para hindi lang sa atin kung galing kundi para sa itan. Kaya ang intention natin sa Wilma, ngayong 2022 na Semana Santa, para ni sa Tita Wilma sa upcoming na successful, peaceful, smooth, honest, kag conscience vote, no, sa ato pala boto nga national election sa May 9. Ikaduha natin nga intention naman ang immediate stoppage sa war in Ukraine and Russia, Tita Wilma. So anyway, balik kita dito sa pamalandong natin, Tita Wilma, sa Semana Santa, i-highlight pag ina siya ang kasakit ni Cristo sa ngalan sa pagpalangga niya sa katawhan, pag isang mga katapusan, pinindili ni Cristo sang tao pa siya. Amo na ang sa Huwebes Santo, may harap kita ginatawag na celebration of the Last Supper. Amo na ang mga last acts ni Jesus nga dumdumon gid naton. So amo na ang i-reenact na sa tanang simbahan Katolika, ang washing of the feet. So gina-highlight ang the feet. Washing of the feet, Huwebes Santo. Gina-highlight ni Jesus sa iyang mga disciples. Nga mo nito tuod ang kahulugan sa pagkahari, ang pagserbisyo sa imo isig katawo. Mo nito tuod dit ang leadership, servant leadership. Kaysa kultura sa mga Hudiyo, Tita Wilma, ang ginimo ni Cristo was completely unbecoming. He was a rabbi. And he was supposed to be washing the feet and kissing the feet of his disciples. It was supposed to be the other way around. No, dapat ang mga disciples, ang mga students, ang mga nagahugtiis ang ilang mga rabbi, mga teachers nila sa Wilma. Pero so, by doing so, isuli niya, hindi na pabalo yan, may mensahe na pa sa aton tanan. Naman yung tutuod niya nga pagka-leader. Tutuod niya pagka-leader, pag-alagad, gidbis sa isig katao. So, kung ginagyan natin sa karon nga panahon, na? Oo. Tapos, hindi man this niya ang institusyon sa Eucharist. Maghambal niya na do this, friends of me. Hello? Para sa do this in remembrance of me. Dragi institute siya ang inigintukod niya ang Santos na Misa, Tita Wilma, nasa diyan ng pari, manda mo sa iya sa pagkapari. And then he will going to the mass with the people. Kag maan sa buhit ni presensya gihapon ni Kristo sa aton tubtob sa katutuban sa panahon. Muna sa ang highlight naton sa Huwebes Santo, Tita Wilma. Sa Biyernes Santo,
Hello, Father. Gadula-dula, imo signal. Hello? Ara na? Okay na, Fads. Okay na, Fads. So sa Biro Santo na kita, sa Biro Santo dito Wilma, i-highlight mo ng adlaw na pagi sa Grand Via Cruz na may penitentiary para sa mga intensyones, ano, kung pang labag ko ng mga intentions natin. Tapos, sa Udto, tigil-cover malang sa mga stations sa katedral ang 7 sa city Sa last words. Saan kulong. City Palabras. Gadula ka. Doon sa last words of Jesus, no? Gina-highlight pala tita Wilma, nga busilingon, kung na muna ang imo last words before you die, amo na ang importante man sa kasing-kasing mo. So dira, gina-highlight pa naton ang mga panugyan ni Kristo ang siya nagtaliwan bilang isa katao, abi, sa mga importante nga dapat naton padayunon. Dara na gina-highlight. Tapos mas-celebrate kita sa pag-prosesyon sa mga pasos. Ang mga pasos, tita, actually, kuha na siya, traditionally speaking, kasi una wala ka man PowerPoint presentation, kaya wala pa man teknolohiya. Kasi na-curve na siya ang mga different life ni Jesus, praying at Gethsemane, si San Pedro, Arada, si Maria Magdalena, si Veronica, who wipes the face of Jesus, ang mga different scenarios sa Via Cruz, sa way of the cross ni Jesus, gina-highlight na kaya daw, tapos i-procession na siya dito, Wilma, para magkatikay sa mga tao. Nga amo ni ang manari-sari, mga pag-antos ni Kristo, para lang kita higugmaon. So, amo na sa ang tulugan, actually dito sa pasos, butin mo sa pasos is to suffer, no? Ang ginapakita ang stages of suffering ni Jesus. Okay. Amo na siya ang ginaprosesyon sa kadaber ni Santo. Tapos, ma-culminate na siya pagkatapos ng alam ng celebration sa Holy Communion, procession. Tapos kung may respetar sa Santo Entero, kaya nga lawat ni Kristo. Pero tungkol kay pandemic, sa mga kita Wilma, kung hindi man kita Japon, pwede makakiss sa Santo Entero, no? Kundi ma-adore na ginasa by doing genuflect. Kung ka lang kita sa Santo Entero, kaya pwede ka kiss. Tungod sa COVID-19 pandemic, Japon, kita Wilma. So, muna siya ang matabo sa Biyernes Santo. Pagka Sabado, sa gabi, Black Saturday. Masugod na kita sa aton na tawag na Easter Vigil. Okay. Actually, tita, kolektado na siya talaga sa Wibis Santo nga Last Supper. Wala na siya ending ang misa, tita. Muna siyang longest mass na ginatawag in a year. Wala na siya final blessing sa Wibis. Isahilo lang na ang Blessed Sacrament sa isa ka space na sa kilid sa simbahan. Tapos ibalik na sa Easter Vigil na amo na siya. So muna longest mass para yung Katoliko na katamong sila, no? Kaya importante sila ng celebration. Dapat kina-explain na sa mga pare sa tanan niya mga lambong, sa sila nga mga chimpo, ang unity sa tanan niya na aktibidad sila. From Thursday, Good Friday, and Black Saturday, ang ining Easter Vigil, tawagin na nga Paschal Triduum. Silingon, tatlo kaadlaw nga bispantes ang pagsaulog sa panhaw ni Kristo. Pero, So, tira naman sa... say, go Ano, ahead, tita? Father. Sorry. Go ahead. Ang condition sa Paschal Triduum, isa mo na yung celebration sa Sabado sa gabi. Ginahay, manuwa, kita celebration. Siya tungkol kaya na days, no, tagtatlo, as man niya, kaliwat sa Genesis, sa kung diinggit, palo ang Diyo, subaybay sa aton, ang paninghuwa, ang ibalik na kita sa ginariasan mula daan, history na daan sa Vigil, sa ihay, matayo ni Kristo ng pagkabanhaw. So from past to present to future, ang muna sa Easter Vigil. And then, ma-culminate kita sa Easter Vigil sa pag-use ng ating baptismal promises. Blessing of water, ginagamit sa bunya, tapos masinggil promise kaya Pascal Candal.
Kung si Satanas kabuhi, and we will embrace Jesus Christ, God the Father, the Holy Spirit, o rin yung baptismal promises, tita. At then, mga blessings. Anong tanan para to type na we are a new creation because our life has been transformed by Jesus suffering from a fullness to a Okay, Father, since nga kabalo kita kung ano gid ang tradisyon, no? Ginpatpat mo sa aton ang tradisyon sa sa ulog sining Semana Santa sa karon. Pero since nga pandemic kagaaren nakita amat-amat na gid man hindi na naton masiling nga mabalik kita sa normal, it's new normal. Ano, Father, ang imo mahatag nga message sa aton mga tumuluo sa paghimo sinaman? pinagtalan mulo Okay. So, nadula, i-dial na itong liwatanay si Father Roselo Villarosa sa itong sining pagkigsugilan nun sa iya na hinungod iya sa celebrar na itong sining Semana Santa. Ang itong sining pagpamalandong kung paano kay as tradition sa itong mga namuklatan iya parte ginapapasunod sa itong mga elders, di ba la? So at least bisan paano sa itong mga kabataan sa karon ma-refresh kag mapa-intiende sa ilan napa-intiende sa ito ni Father Roselo ang ginatawagin nga Semana Santa kung ano dapat na itong himuan. Okay, balikan na itong si Father Siloy. Father? Tito. Sorry, kinautod kita na. Oo, okay. So, di ba pinapanawagan natin ng tanang yung utod natin yung mga tumulo, katoliko, na mabalik mas maayogit kung maging active kita, present kita, physically speaking, sa ating mga activities during these days no, sa Semana Santa. Pero tita sila kung kung may ginataksad ka nga malain, may balatian ka, mas maigiguro hindi na natin mag-attend para hindi kita makakontaminate doon sa iban. Na amo na siya, no? Tapos anyway, may mga churches man nga live stream ang ilang mga activities. Pero sa liwat, gina-discourage natin ni tita ang mga maayo yung awas kung wala yung balatian nga mag-live stream lang kaya mas maayo bigyan nga kita yung actual. Mo ginasaya, no? Ikatuha, remind kita na palihog, observe kita sa natin fasting and abstinence sa Good Friday. Tapos, kita to go to confession. Confession, tagangan to perform our efforts. Kita hanapin natin ng almsgiving, fasting and abstinence and prayer. Kaya natin tita intention, nga tuig, nga pag-celebrate natin si Semana Santa, amo na ang para sa upcoming May 9 elections natin sa atong pinalangga na po sa Pilipinas. Kabay pa nga ang mga Pilipino, guwa sa magboto according to their conscience. Kaga it will be peaceful, tita, no? Tapos ang ikatuwa natin nga intention sa ginapanawagan kay Pope Francis, sa muli ang immediate stoppage sa war sa Russia versus Ukraine, tita, no? Kaga amo na ang mga intentiones nato, no? So, ako na, magpalo na kita kalihog sa restrictions ng simbahan kay mga, for example, ining pagbisita sa Santo Isidro sa Biyernes Santo, hindi kita pwede makahelok. Or makahikap. Tungkol sa COVID-19 pandemic. No? So, mabaw lang kita, wala ginakaso, mabaw lang. Kasi hindi naman si Jesus at tara. Oo. Nakaamo na siya. Tapos ang mga pumps sa tulbuan, kita na palihog lang ang iyan sa lubi, hindi na kung classic pumps kay hindi na siya acceptable ang ibang klase kay kalaway pala. Na amo na siya. So, kahit pang spend the week, it is as it is called Holy Week, Semana Santa, sa tita. So, pagkapalaanon tani, pag sa aton, pagpililipon bilang isa ka panimalay kapag pangamuyo, hindi kayo makatulang sa beach resort pag magligo, no? Iti sa hindi amo na aton concept ng Semana Santa, mabakasyon lang kung diin. Oo, man, Padre. It is supposed to be a week of prayer, no? Para sa pag-apresyar naton sa kasakit ni Kristo, sa ngalan sa pagpalangka niya sa aton, para lang mabalik kita sa Diyos nga Amay. Okay, oo. So, Father, salamat, gid. May ara lang gikaklarohon liwat. May ara nagahambal nga ang pagsaulog ng itong Semana Santa, masugod lang sa Palm Sunday until Black Saturday, wala nilabot ang Domingo di Pascua? Technically speaking, ano siya, kaya ang ginagawa natin ang Easter Vigil sa pagdumalo sa Japan ng Easter Vigil. Ito na-attend ko na tuloy kami sa Easter Vigil
Oh. Hindi mo na gani kinanglan mag-attend pa sa Sunday. Sa Sunday Mass. Na amo na siya. Okay. So, Father, salamat gid sa mga informasyon kag sa liwat pag-refresh mo sa amon paminsarong kag Balenciagon kung ano yung dapat himuon sa pag-umpisa buwas ng Semana Santa. Thank you also, Tita. Salamat kid sa Okay, salamat sa liwat. kid. Okay. Action Red. Bye. So, nabatian natin si Father Rosello, na Father Rosello Villarosa, sang Our Lady of Miraculous Medal dira sa may home site no, sa Barangay Montevista. Mga Barangay Montevista sa may home site. Sa kaliwat kay Father Rosello, salamat gid sa imo. Na? So, nabatian natin ang pilaman ka mga informasyon kag ang pinagid nga nakakuha sa aton paminsaron man nga ang Semana Santa hindi Semana sang pagselebrar, pag-enjoy, no? Kag din kundi panahon ina sang aton pagpamalandong, panahon sang aton pagpangamuyo, panahon sa kundiin dapat kita himuon na itong abstinence na tawagang pag-fasting sa kung anuman ang mga bagay nga pwede naton mahimo nga ipuasan naton sa aton kaugalingon. Kag kung ano pang mga maayo naton nga mga hilikoton makabulig man sa aton isig katawo, especially sa mga Kristiyano nga pareho may naton, no? Pamalandungay naton ang tanan-tanan. Ilabi na pangamuyuay naton ang ginapangatubang naton sa karon nga pandemic, ang COVID-19 nga sa nakaligad na nga duwa ka tuig ti sobre na subong makaamat-amat na kita hulag makakadto na kita sa simbahan pero sa gihapon ang paghalong na iton reminder gid kay si Tita Wilma nakabahalugid kag nakaintiyandigid sa aton sini mga elders no sa mga may edad-edad na hindi mo bala masaway nga magkadto sa santos mahalok gid mahikap kung pwede ina may rason kung nga ginadumili anay. Kay wala naton mapaktan ang tao nga nagtandog dira or ang tao nga naghalok dira unconsciously why man siya kabalo nga carrier siya sang virus. Di karon in kaso por kaso wala man naton ginapangayo so para likaw na lang para kita man mangin safe kag advice man sa iton mga kauturan nga ti may ginabatyag sa lawas nga daw indigid care piliton just to no go to church kag maghatag respeto didto may ara man kita sa mga telebisyon di ba may ara mga online pwede na lang kita dira man makaupod para nga bisan paano makaselebrar man kita kag makapamalandong sa sining panahon sang Semana Santa. So, sa liwat pasalamatan naton si Father Siloy na tawag namon sa iya mo na kay Father Rosello Villarosa. Updan naton tagsa-tagsa sa aton updan naton ang pagpamalandong kag ang pagpangamuyo ini na ang tion sang pagpatawad sa mga tawo nga nakasala sa aton. Panahon sang pagpangayo sang kapatawaran sa aton nahimuan sang sala kag yes amo ining panahon man sa pagsiling naton nga kinahanglan magpangamuyo kita hindi lang para sa aton kaugalingon hindi lang para sa aton pamilya kundi para gid sa bugos nga katawhan sa bugos nga kalibutan. Alas 2:37 Action Radio Philippine Standard Time ay ang mga produkto na isang Dr. Alfred. Siyempre, hindi nato pagkalipatan. Dr. Alfred's Pure Mangosteen tinga may US FDA seal of approval. May ara The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais mainalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion. Okay, Anay Ana. Dira kay Bibi Gregorio Yulo, good afternoon. Salamat gid mayong hapon lang dira. Kay Pinky Borero, good PM, Tita Wilma, God bless you always. Watching from Takuling. Okay, thank you, gid. Good PM, good afternoon, Tawe. Hello from Villarosa. Ay, sorry. Sorry, gid, Ma'am Julie Militado Patrimonio. Father Galino. Good afternoon, Tawe. Hello, Father Villarosa. Listening to you from Singkang. Ma'am Juice, thank you, gid. Sorry, gid, na? Tao lang po. Dino Alik, mayong hapon man sa imo, kag madamo gid nga salamat. Kag si Sir Rufino Eragabino, Action Wilma, I am watching. Yes, sir. Salamat gid, no? Sa mga tagahandumanan dira upon man kay Sir Rufino Eragabino. Jose Mongcal Turilla, good PM, Tito We. Monitor lang sa Binalbagan. God bless. Yes, sa mga taga Binalbagan dira mayong hapon lang. Hambal ni Mama Ana Senoro, Father, mayong hapon. Sa tupad ko balay diri sa Villa Caridad sa La Carlota, mayong hapon ka pamati kay Tita We, batian niya gurong monitor. Ma'am Ana, salamat gid ana. Sa kaingo dira ni Ma'am Ana sa may Villa Caridad sa La Carlota. Aga pamati gid kuno so ginatamyaw ni Ma'am Ana. Ma'am Ana, salamat gid ana. Ruel Montaño Vicente, mayong hapon, Tita Wilma, watching from Barangay Banug-Banog, Isabela, God bless. Banug-banog or banug-banog? Pananong pagbasa, na? Merly Gonzaga, mayong hapon, Tawe. God bless. Likewise, Ma'am, thank you, gid. Na? Salamat kag salamat, gid. Miss Ems Aboso, pasensya lang to kaina, kay daw ang signal ni Father gadula-dula na may nagareklamo. Sige lang, at least bisan paano na intindihan taman ko na ng buot silingon ni Father, na? Miss Ems Aboso, good afternoon. Thanks for the love. Lumela Labargan Lapar. Yes, man si Antonio Beronio. Kay Ruel Montaño Vicente. Salamat man. Bahugid. Kay Arlene Anerdes. Kay Bibi Gregorio Yulo. Kay Junel Sausa. Polos lang na good afternoon mo, no? Lito, may buena or may buena na... Kamusta lang dira? Kay Eleanor Rigby Agravante. Robert Sorio, salamat man kay GC Ray Gabin. Marie Ali Aquiliska. Medenzeles, hello lang dira. Salamat gid sa inyo. Na? Baw nga mga anak kamo. Pasalamat na si Tita Wilma. Kamo as always nga nag-upod sa iton every afternoon. Na? Arlene Anerdes, mayong hapon from Pontevedra. Pandora Box na. Pontevedra Pandora Box. Kay Ma'am Arlene Aderne, salamat gid. Okay, and good afternoon gidira. Okay. Kay Miss Jane, arala sa kuno sa radio. Sige, try ko, ma'am, ako na why siya naka-online. But anyway, okay lang na siya, ma'am. Ang importante is na nakaupod ka mo ni Tita Wilma karon nga hapon iya na. Ma'am Arlene, salamat man kay Bibi na Bibi Gregorio Yulo, yes, na ano na ni Tita Wilma nabasahan. So salamat gid. Okay, enough lang na anay ha, karon naman dugay-dugay
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais mainalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang Kay Chloe, mayong hapon, God bless, 6705. Dira sa Binalbagan, mayong hapon lang dakay ng Betty Lau, mayong hapon ng kamusta na kamo dira. Kamyo ko family Flores, kag Hungko family sa Manghanoy, sa girlfriend ko, kay Roses. 3837 dira sa Mayle Castiliana. Okay. Kay Inday Virgie Alpinda sa iyang mga ka-works nila, dira, no, sa iyang mga kumari. Kay siling niya, wala kami, Tita Wilma, internet kay brown out di sa amon. Dira sa may Estefania, sa may Celine Homes. Okay lang, ma'am. Siling niya, pero, amo na bilang, may explikasyon pa na si Ma'am Virgie. Pero siling niya, i-open ko gid pagsigas ang suga para nga gusto ko gid ang live. Ma'am Virgie Alpinda, madamo gid nga salamat kag sa imo man mga ka-breaks. Pa-horoscope na kita. Pero antes man, ay happy birthday anay sa mga celebrators natin for today. Kay Tuto Von De Leon baong, kay Tuto Von, happy birthday sa imo. Von, maong ka, happy birthday sa imo kag kay Andrew Juanites, no? Bongbong, happy birthday sa imo. So, sa iban paginaton nga mga celebrator for today, happy birthday
Kag sa mga mag-asawa man nga nagasaulog sang ila wedding anniversary, happy anniversary. Pero kadto nakita sa mga zodiac sign para man sa itong horoscope para karon iyang Sabado, Abril 8 tuig 2022. Una ito ng zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, amo ini mga nataong Marso 21 tubtob Abril 19. Mga Aries, ano man ang inyo nga ginapalakat dira or ano man ang inyo gina-follow up sa karon, may maayo ina nga resulta. So kinahanglan alert kag kinahanglan mangin mapisan kag mapabugal man ang imo ginahimo na tungod sa isa ka proyekto, no? May ara ka mo project kag magluwas sa proyekto either dira o kung sa imo man profession, no? Sa imo man trabaho. Kung hindi magbago suno sa inyo horoscope ang dalagan sang inyo mga plano, mga aryan, ara sa husto nga banas ang tanan para sa inyo kaayuhan. Mga masuwanting ang numero 11, 15, 22, kag 38, yellow is your lucky color. Mga Taurus, yes mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, Taurian kung kamo or ikaw maging positibo lang, mapakita mo ang imo ikasarang sa imo sinitrabaho. Maka-perform kagid sang maayos sa imo sinitrabaho. Pero syempre, kung negatibo ang unod sa imo pambensaron, kabalis ka ra naman ang matabo, di ba? So, be positive. Taurus, 4, 14, 26, kag 33 sa mga maswating ang numero. Green is your lucky color. Hello mga Gemini. Ang mga Gemini naman, mga nataong Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Subong nga adlaw mga Gemini. Buka namin gitsang akong greeting sa inyo kay nga kabalugid ko nga ang naidalom nga bahin sang inyo sinilawas medyo mahuyang-huyang maginabulubatyag gani halong-halong hinay-hinay kaglikawan gid ang maghakwat sa mga mabugat nga bagay hindi magkumpiyansa hindi magsalig maghalong suno sa imo nga zodiac sign. 2, 13, 29, kag 40 ang mga maswating ang numero. Blue is your lucky color. Sa mga Cancer naman, ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, angot sa pinansya, mayo ning adlaw para sa inyo, suno sa inyo horoscope, Kung may negosyo, mayong dalagan sa inyo negosyo. Kag posible na close ka mo sa inyo deal, may kontrata, good for you. 14, 27, 35, kag 42 sa mga maswarting nga numero. Cancer, fuchsia is your lucky color. Sa mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ay ho, Cancer, Leo, ka na Tita Wilma, na? Mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, kung may kapisan ikaw sa sulod sang inyo puluyan, kag may upod ikaw dira, nga daw hindi man kamo mag-intsindihanay, may paandam, nga may matabo sa tunga ninyo nga duha, mabasi magsabtanay kamo, kinahanglan magpakitawhay ka lang ya Leo, suno sa imo horoscope, kinahanglan cool ka lang para naming imo weekend. 15, 5, 22, kag 41, tangerine is your lucky color. Kag sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Daw wala kagi dapat kabalakan karon nga adlaw Virgo, or kamo nga mga Virgo niyan. Kay nga, mangin matawhay ang palibot, ang nagakatabo sa inyo palibot. Kung tutukan nyo ang inyo trabaho, matapos gid ninyo inasunod. 8, 10, 20, kag 39, mga maswati nga numero, white or ivory is your lucky color. Una pa lang inangabayin sa inyo mga zodiac sign, relax lang, ha? Pagbalik ni Tita Wilma, dugang pagid nga mga zodiac sign pagkatapos sa ni. Ang Dr. Alfred's Green The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato.
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa Pero maghalong kag mangin alerto man ikaw or kamo sa tanan nga kahigayunan. Hindi magsalig sa tao nga bag-o lang ninyo makilala. 8:17:33 kag 43, orange is your lucky color. Miss Ems, good afternoon. Kay attorney sa Aboso family. Thank you, Ken. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, sa mga Sagittarian, no? Sa mga graduates sa Sagittarian, amo na ining husto nga panahon sa inyo pagdesisyon, ang mga nag-graduate sa senior high, kung ano nga kurso ang inyo padayunon. Okay, go! Desisyon para sa future nyo. Na? Kag hindi magsalig sa bag-o lang ninyo na met nga mga tao o sisaon nyo gidanay sang maayo. 4-12-19 kag 31 mga masuwerte nga numero, magenta is your lucky color. Kadtuay naman na ito ng mga Capricorn. Yes, mga Capricorn, na tao Disyembre 22, tubtub Enero 19. Kung hindi mo pagbaguhon ang imo maayo nga plano, kung hindi mo pagbaguhon ang imo maayo nga plano, maangkon mong kadalagaan dara. 3-9-17 kag 25 mga masuwerte nga numero, blue is your lucky color. In Pontolis 3, Action Radio Philippine Standard Time, ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Prayer, pero dali gidlan. Tapuson ko ang nabili na ito nga zodiac sign. Aquarius na kita, ma? Ang mga Aquarius, mo ining mga netao Enero 20 to Pebrero 18, o yung mga Aquarian, so no, bala sa inyo, there is zodiac sign, nagasiling, abaw, mangibabaw gid ang inyo pagkatikaltik ang pagsugid-sugid yun na bala na kag kun hindi nyo ina pagkontrolon hindi nyo pagtapnaon makakita gid kamo da katapat ha halong gid sa paghambal para wala lainay buot hindi kamo kita kontra 6 14 23 kag 35 mga masuwat nga numero cream is your lucky color katapusan natin nga zodiac sign Pisces ang mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Mga Piscian, ara ka mo sa gusto nga banas sa diin, ang banas ang ginausoy ninyo, padulong sa kaayuhan. Pero, hindi naman santo ang budget mo para sa imo pagagastuhan. Sining Piscian or mga Pisces, siling sa inyo zodiac sign, umpisahin na ninyo ang pagkinot, kinanglan magtipon ken. Mas wati nga mga numero 4, 5, 18, kag 29. Pink is your
lucky color. Nabatian na ito na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon yung adlaw Sabado, Abril 9, 2022. Okay, ano? Ini ang tiuna sa pagpaalam ni Tita Wilma sa Sabado nga edisyon sa This Is My Life. Prepare kita sa itong mga hilikuton sa pag-umpisa sang simana sang tabuas nga adlaw sa mga may lukay da. Okay, ako wala pa ko lukay. Okay lang mangita kita. Ano? Magpaalam kita sa happy weekend sa inyo. Ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Proverbs chapter 19 verse 21. Many are the plans in a person's heart, but it is the Lord's purpose that prevail. I can't say goodbye. Correct ginaiya. Right? So, sa liwat happy weekend, happy family today, buwas, and happy Sunday upod sa akton sini pamilya. Sa Lunes Santo na naman kita mag-aup dinay. Standby na sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Why we choose Action Radio!